Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio, ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatapna sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio, mabakal sa mga butika sa Iloilo. My sincerest greetings to all our war veterans in the celebration of the 77th anniversary of the liberation of Panay, Guimaras, and Romblon. Today, we are once again commemorating the gallantry and patriotism of Philippine soldiers who, with the Allied forces during the World War II, risked and lost their lives for the freedom we are enjoying today. Nagpasalamat si Governor Arthur Defensor Jr. sa mga war veterans, kadungan sang ika-77 nga anibersaryo sang Liberation of Panay, Guimaras kag Romblon sumong adlaw Marso 18. Kadungan sini, ginpatigayon ng isa ka seremonya sa Balantang Memorial Cemetery, National Shrine sa Barangay Quintin, Salas, sa Distrito Sangharo. Samtang, nangin masadya kag madinalago naman ang pagpatigayon sang caravan sa mga katapos sang Iloilo Provincial Health Office. Ini kadungan sa selebrasyon sang National Oral Health Month. Sa pinakauli nga datos sang Iloilo Provincial Health Office, nakapanagtag na sang 1,253 ka mga oral hygiene kits sa 37 tanan ka mga barangay, gikan sa 36 ka mga munisipalidad humalin Pebrero 14 tubtob 28. Balita nagikan sa Iloilo Provincial Capital. Ini si kabanderang Dane Raffles, nagabandera sang matutud nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.